Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampilikan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Madayon Aksyon Radio. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:12. Sa detalye na sang mga balita lokal, na record sa manual sang Moises Padilla ang pinakabata nga COVID-19 patient sa Western Visayas nga isa ini kadua ka bulan nga lapsag nga locally stranded individual. Ang ini nga bata ang patient 95 sang Negros Occidental kag asymptomatic o kung wala sa mga sintomas. Sa interview sa Action Firing Line, gitpahag ni Dr. Luis Ladera, ang Municipal Health Officer sa Moises Padilla, nga nag-abot diri sa probinsya ang bata ang Iloy kang tiyo sa Hunyo 21 sakay sa Air Asia. Suno kay Ladera, pending pa sa karon ang resulta sa COVID-19 test sa Iloy kag sa iya tiyo nga parehas man nga asymptomatic. Ang pasyente, ang nanay kag ang tiyo ang nag-istar sa isa ka boarding house sa Quezon City. Ginalantaw ni Ladera ang pila ka posibilidad nga nakuha sa pasyente ang virus sa Quezon City o kung pagbiyahe halin Manila padulong sa probinsya. Sa karon gindalang nanay kang pasyente sa Provincial Healing Center sa Banwasang Ibi, Magalona. Ang Moises Padilla ang may 4 ka aktibo nga kaso, lagip ng 2 ka bulan nga lapsag nga lalaki. Nadugang ano na patient number 4 sa Moises Padilla is si 2-month-old male nga halin sa Quezon City, Subong. So bali sang June 21 sila nag-abot dire upo diya Iloy kag iya nga tiyo. Currently ang aton nga tate nga ini asymptomatic na sila. Ever since pag-abot way gina sila sintomas. Nadugangan sang 13 ka mga COVID-19 cases ang Negros Occidental nga tanan mga locally stranded individual o kon LSIs. Gin-report sa DOH-6 ang 21 ka mga bago nga kaso sa COVID-19 sa Region 6 kag 13 diri ang mga Negrense LSIs. Ini ang ginalakipan sa 2 ka gikan sa Himamaylan City, 2 sa Sagay City, 3 sa Escalante City, 2 sa Cadiz City, 1 sa Banwasang Kawayan, 1 sa Hinubaan, 1 sa Moises Padilla, kag 1 sa Calatrava. Gin-report man sa DOH-6 nga may 2 ka Negrense LSIs nga gikan sa Cadiz City kag Silay City ang naka-recover sa COVID-19. May 3 man ka mga bakulod non LSIs ang naka-recover sa masakit kag 4 ka bakulod non OFWs. Sa kabugusan, ang Region 6 ang mayara sa 353 ka COVID-19 cases, 194 ang aktibo, 148 ang naka-recover, kag 11 ang nagapabilin nga napatay.
Samtang sobra na sa isa kagatos ang COVID patients sa Negros Occidental matapos magdugang sang 13 ang mga nagpositibo kalakip ang duwa pa lamang kabulan nga lapsag nga taga Banwa sang Moises Padilla. Ini ang ginpagawa nga datos sa COVID-19 case bulletin number 98 sang Department of Health Western Visayas tubtub sang kahapon las 12 Hulyo 2. Sa kabugusan ang Negros Occidental ang may 104 na ka mga confirmed cases. Sa siyam ka mga dugang nakarecover nga pasyente, duwas ang may ang taga Negros Occidental. Inisla mo ang isa ka 36 anyos nga lalaki nga taga siyudad sang Cadiz, kag 43 anyos nga lalaki nga residente naman sang siyudad sang Silay. Ginadilian sa Bacolod City Police Office akan BCPO ang pagsulod sa Operation Unit halin sa iban nga lugar kung hindi mag-agi sa health protocol ang ginapatuman sa syudad sa Bacolod. Suro kay BCPO Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico nga iniluyag ni BCPO Director Colonel Henry Binyas nga posible malatnan ang kapulisan sa COVID-19 nga naghalin sa iban nga lugar dala sang operating unit. Suno kay Pico, wala man siya sa may nakita nga problema bangod may kaugalingon ni opisina ang PDEA sa syudad. Wala labot sini temporaryo ginuntat sang RDEU ang ila drug operation sa syudad bangod sang health protocol nga ginapatuman. Negatibo naman sa COVID-19 ang 17 ka PNP personnel nga nadestino sa contact tracing matapos ginpaydalom sa swab test. Suno kay Pico, ang sinuman luyag magsulod sa Bacolod dapat magpaydalom sa quarantine agod malikawan ang paglapta sang virus. Ang aton piliya wala ni tabok-tabok. Why di sila ginapatabok sa subong included sila sa naka-lockdown? Kay last week naka-meeting kita sa Kadak balang sa aton Anti-Illegal Drugs Council. Ang taga-piliya naton nga taga Cebu, hindi sila kapapuli. So magpuli sila dito o may magsulod dire gina-quarantine. Si BCPO Information Officer Police Lieutenant Colonel Ariel Pico. Naaresto naman ang isang kalalaki sa bypass operation ng ipatigayon sa Philippine Drug Enforcement Agency Region 6 Special Enforcement Team na dira sa may Purok Langis, Barangay Banago, siyudad sa Bacolod kahapon sang hapon, Huwebes. Ang nadakpan gikilala kay Mark Soto, 33 anyos, kag residente sa amuman nga lugar. Nagpalagyo ang suspect pagadto sa tangkungan apang na-corner siya sang mga otoridad. Sunod kay Agent Bamboo sang PDEA, nagdangat sang isa ka semana ang surveillance nga ginapatigayon batok kay Soto matapos naman na report nga ni isa sa mga nagaduso sa illegal nga droga sa among lugar. Nakuha kay Soto ang bypass item nga isa ka palama ka plastic sachet, nga isa ka bulto sa ginasuspetsuhan shabu tanan ginabulwanda nagamalor 35,000 pesos, cellphone kag marked money. Si Soto isa ka street level target sa mga otoridad kag magamatuban sang kaso nga paglapas sa lahi nga nagadumili sa pagbaligya ka paghubot sa illegal nga droga. Ginkumpirma ni Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Negros Head Nicolas Gomez nga bag-o na ang Regional Director sang PDEA Region 6 nga si Edgar Apalya. Suno kay Gomez, si Apalya nagbulos kay Alex Tablate nga ginsaylo sa Laboratory Service sang PDEA National Office. Si Apalya ang naghalin sa Cordillera Autonomous Region o CONCAR ka nag-abot sa Iloilo nagligan yung Hunyo 22 kag paday nga nagapaydalom sa 14 ka adlaw nga mandatory quarantine sa PDEA Regional Office 6 base sa pagsulundan sang DOH. Sa pagpakig-angot ni Gomez kay Apalya, ginpahayag sini nga may bag-o nga pagpanghangkat ang ila pagatubangon bungod sa pandemya. Sa direktiba ni Apalya kay Gomez, nagalaom ini nga mapasangkad pa ang away kontra illegal nga droga kag mapasangkad pa ang Barangay Drug Clearing Program. Ang assignment sa bago natin RD effective June 22. So under quarantine pa ang bago natin nga RD subong siya ara siya sa regional office nga under quarantine considering ganit na restricted pang iyang mobility. Ang kabahin sang pahayag ni PDEA Negros Head Nicolas Gomez. Sa mga duwa natin nga balita lokal, nagkalapilasan naman ang 6 ka mga persona matapos na mabunggo ang tricycle sa isa ka dump truck sa Rizal Street, Barangay Poblasyon, Banwa, San Enrique sa itong Miyerkules ang hapon. Ang mga biktima ginkilala nga Sanday Roslyn Remo, 52 anyos, pumuluyo sa Barangay Nayon na Joe Encanto, 71 anyos, pumuluyo sa Barangay Sibukao, Elmer Lusong, 17 anyos, pumuluyo sa Barangay Poblasyon, Christopher Puasan, 19 anyos, Joey Villanueva, 30 anyos, tanan sa Banwa, San Enrique, kag John Paul Garcia, pumuluyo sa Barangay Takuling, Siyudad sang Bacolod.
ang driver sa dump truck. Ginkilala naman kay Hil Villanueva, 59 anyos, puluyo sa Doña Juliana Subdivision, Barangay Taculing, Ciudad San Bacolod. Sunod kay Police Captain Reynante Salgado, hepe sa San Enrique PNP, nag-ikis ang dalagan sa tricycle ng ginsakyan sa mga biktima kag nakatabok pa sa piyak nga linya sa dalan kag nabunggo sa nagasugata naman nga truck. Ang mga biktima parang kung ginabulong sa ospital, samtang ang driver sa truck nahunong na sa San Enrique PNP. Kag sa katapusan nga balita lokal, ginahulat pa sang Talisay PNP ang himata nga makakilala sang tulan sang tao nga nasapuan sa Mount Kulok Kabayuhon, Sitio Campestuhan, Barangay Kabatangan, Syudad sang Talisay, Santong Miyerkules sang hapon. Sulo kay Police Lieutenant Ray Cordero, deputy sang Talisay PNP, gin-preserve nila ang tulan sa sulod sang 2 ka semana, agudulaton kung may himata nga magpadulong kag magpakilala. Dugang pa ni Cordero, may kabudlayan nga makilala nga mga tulan bangod bisan panapton sini tuman nakadunot. Nagapati ang otoridad nga lalaki ini bangod iya sang lalaki ang pangidalom nga panapton. Ang tulan nakitaan sang bantay bukid samtang nagapatigayon sang pagbantay sa kabukiran sang Talisay. Samtang palayag pa ni Cordero, wala man sang may nagpa-blotter sa estasyon nga may nadula nga tao sa mga nagliligad nga mga binulan. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:21. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, sa panahon subong sang year normal, ang paghalong sa atong ikayang lawas ang dapat ginaton nga prioridad. Back to basic mga ka-aksyon, ang hand washing kag good personal hygiene ang importante gid. So yari ginarekomendar ko gid sa inyo ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ining Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, 100% ini nga natural kag organic. Scientifically proven nga antibacterial, antiviral kag antifungal soap. Chemical-free ini mga ka-aksyon kag very mild sa aton nga skin. Pwede man magamit bilang feminine wash sa mga kababainhan, pwede mausar bilang shampoo sa may mga kaspadera, sa may mga punggod, may arasang body odor, kag iban pa nga skin diseases. Rekomendado gid ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang mangosteen biskan sa dupaman ginagamit na sa aton mga katigulangan sa mga nagkalaing-laing nga skin diseases. Gani magamit na sa Dr. Alfred's Mangosteen Soap mga ka-aksyon, mabakal ini sa Wacom stores kag Sincere Drug Stores. Available man sa mga drugstores malapit sa inyo mga lugar. Kag sa ato naman nga paglikaw bala sa mga respiratory diseases, para sa ubo, sipon, trangkaso, ang aton lawas dapat puno sang vitamin C para makabato sa sinigasahi sang mga balatian. Kag para mapabakod ang aton nga immune system, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea aton nga gina-rekomendar sa inyo. Himo ini sa 100% nga mangosteen, wala sang preservative, wala sang additives, wala sang expanders. Kay suno sa pagtuon mga ka-aksyon, ang Dr. Alfred's ako ang mangosteen kung simbugan nimo sang iban nga mga erba nagakadula ang iyas ni nga pagka-epektibo, may ari ni nga tawag nga antagonistic effect. So kinanglan 100% pure ka amoy na ang ginatanyag sa inyo sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule kag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal naton tag na pulo ka pesos lang ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Sa ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea naman, mabakal naton tag 18 pesos. Pwede rin mo matimpla sa 1 litro nga tubig para nga bilog nga pamilya tilaw sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea. Mabakal naton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, kay iban pa nga mga outlets. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Yung banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang
Aksyon Radio, pakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Sanon inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karong kag sa gihapon Kita magapadayon Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon Radio, bakolon man sa gihapon Padayon Aksyon Radio, bakolon saludo sa imo Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa bakolon Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:28. Kag sa ato naman mga ka-aksyon, nakaibalo ko mo nga sa sini nga panahon, importante gid nga aton halungan ang aton ikaing lawas. Agud malikawan ang mabalatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Yari na ang Sunzone Plus Gold mga ka-aksyon. Ining Sunzone Plus Gold, mas ginpa-improve kag mas epektibo na bangon mayara ini sa extracted nga mangosteen, malunggay, amargoso, garlic kag spirulina, ang mga mas epektibo nga makabulig batok sa diabetes, higko nga dugo, hypertension, pagpalanghubag, bukol kag iban pa. Gani sa aton mga ka-aksyon, magamit na sang Sunzone Plus Gold, mabakal sa mga butika. Sa detalye na sa mga balita nasyonal, gin-deploy ang 480 ka mga contact tracers sa syudad sa Cebu para matrace ang mga residente nga may exposure sa COVID-19 patients. Sunod kay Cebu City Mayor Edgardo Lavella, ang 480 ka contact tracers ang pagatungaon sa 80 ka mga teams nga may isa ka leader kag 5 ka miyembro. Nagalaom si Lavella nga gilayon nga maka-contact trace sa 80 tanan ka mga barangay, kanagasaling nga may pila ka medical practitioners ang makabulig sa sining nga mga teams. Gidalantaw sa alkalde nga lakip sa mga rason sa pagtaas ng COVID-19 cases sa ilang lugar amo ang illegal settlements nga mabudlay nga matuman ang physical distancing kag ang pagkatrasar sa pagpagwa sa COVID-19 test results.
Nagpadala ang talatapani Vice President Leni Robredo sang team sa siyudad sang Cebu agud i-assess ang mga kinahanglan sang komunidad kasunod sang pagsaka sang COVID-19 cases sa lugar. Sa isa ka statement ginpahayag ni Robredo nga nagbiyahe na ang ila team nga bayanihan Subuanon padulong sa Cebu nga amo ang magapanguna sa OVP COVID-19 Response Operation. Suno kay Robredo, iya ginapangamuyuan ang team nga ginabugusan sa mga bata dynamic kag pirming handa para sa Pilipinas. Nagpasalamat ang Vice Presidente sa mga nag-volunteer sa ilang response operation para sa Cebu. Naghimo naman ang DOH ang temporaryo nga pagbago sa ilang reporting protocol matapos nga manubo ang bago nga COVID-19 cases nga na-report kahapon nga adlaw. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 81% kung 52 sa 72 ka licensed laboratories nationwide ang nakasumeter sang line list para sa validation sang DOH kahapon. Gin-report sa DOH ang 294 kabago ang COVID-19 cases ang Hulyo 2, mas manubo ikumparar sa kapin 800 ka mga new infections sa tiyalikdang nga simana. Ginpatag ni Vergere nga manubo ang na-report nga kaso bangod nag-adjust ang ahensya sang oras kung saan o gina-extract gikan sa DOH sa Epidemiology Bureau ang datos gikan sa COVID kaya system. Sa iban nga balita national, ginapaimbestigahan sa isa ka kongresista sa House Committee on Legislative Franchises kag sa National Telecommunications Commission o NTC ang iban pang broadcasting company nga paday nga nag-operate bisan nga wala na renew ang ila prangkisa. Sunod kay Nueva Ecija Representative Micaela Violago, magluwas sa ABS-CBN may 15 ka mga broadcasting companies nga padan nga naga-operar bisan expired na ang ilang mga prangkisa kag karon ginatalakay sa Kongreso ang ilang franchise renewals. Gina-question ini ni Violago kag iya ginalantaw nga posible naglapas sa sini nga mga broadcasting companies ang layi angot sa labor law o tax evasion law. Ginpangabay ni House Committee on Good Government Chairman Jonathan C. Alvarado si Violago nga mag-file sang resolusyon agud mausi sa operasyon sa manatungdan nga mga kompanya. Ginaduso naman ni Senator Risa Hintoveros nga may imbestigahan ang tabong shooting incident nga nagresulta sa kamatayon sang 4 nga katapos ang militar sa Holo, Sulu. Si Hintoveros ang nag-file sa Senate Resolution 460 kag nagpalayag hindi ini ang unang ation nga ang pulis ang nagpatay sa kaangay man nga uniform personnel. Sunod sa senadora, dapat mahangpan sang kapulisan nga ang pagpatay ang nagadugang sang kahadlok sa publiko kag nagakabuhinan ang pagsalig sang tao sa ila sining organisasyon. Ginpaatag ni Hontiveros sa pihak nga gintugyan na ang NBI nga mag-imbestigar sa insidente. Ang investigasyon sa Senado ang tuyo nga makabalay sa mga nagakaigo nga mga tikang. Ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga hindi niya intensyon nga ma-offend ang publiko sa iya ginbisita ang isa ka resort sa Subic, Zambales matapos na ginpakamalaot ini sa social media. Naglapta ang litrato ni Roque gikan sa Ocean Adventure Facebook page nga nagapakita nga nag-swimming ini upod sa 4 ka mga dolphins. Suno kay Roque, siya lamang ang bisita sa resort sa mga tinion nga unang adlaw sa modified general community quarantine sa lugar. Nanindugan si Roque nga wala sang may pulisa nga nalapas pero nagpangayo ini sang pasaylo kung may na-offend kag wala sang nanamian sa mga litrato. Sa press briefing, ginpahayag ni Roque nga hindi man matuod ang legasyon nga nagpatigan ini sang party sa lugar. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 6:33. Kag sa ato naman mga ka-aksyon nga nagapangita sang kape nga kompleto sa sustansya kag vitamina arabal ang kape nga wala kaya ginakonsensya. Yari rekomendar ko gid sa inyo ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix mga ka-aksyon. Ini ang Best Cafe mga ka-aksyon kompleto ini sa anom kakilala nga best medicinal plants kaangay na lamang sang malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass kag ang natural sweetener nga stevia. Proven man nga nagapapugong kag nagabulong sa mabalatian kaangay sang hypertension, kidney problem, heart ailment kag madamong iban pa nga mga balatian. Ang Best Cafe 8-in-1 Coffee Mix mga ka-aksyon, sugar-free ini ha kag aprobado sang Food and Drug Administration akon FDA. Mabakal ini sa mga butika kag supermarkets malapit sa inyo mga lugar. Inyo ginamatian na aton mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ka Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod ka po sa inyo News Team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,
Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon!